Sa number 5, mga anay empleyado ang ginatanaw nga suspect sa pagkawat sang kapin 1 milyon ka pesos nga cash sa opisina sa isa ka logistics company sa Bacolod. Padayon karon ang investigasyon sang Police Station 2 may angot sa nagluntad nga pagpangawat sa opisina sang J&T Express sa 11th First Lacson Street sa Barangay 27 sang Biyernes sang gabi. Sa investigasyon sang PNP, ginsulod sang duha ka mga lalaki na nakabonet kag sakay sa motorsiklo ang opisina kag silang nagdeklarar sang hold up. Ilaging kuha ang armas sang security guard. Ginsulod sang isa sa mga suspect ang opisina kag iya gintayaan ang isa ka empleyado. Kag didto ginkuha ang remittance nga 1 million kag 100,000 pesos. Ginpahayag ni Captain Junito Pastrana, hepe sang Police Station 2, nga posible mga anay empleyado man sang kumpanya ang yara sa likod sang pagpangawat. Sila manabing nakahibalo sang operation sa opisina. Posible man may insider sila suno sa pulis. Padayon ang investigasyon sang kapulisan.